gid sa mga contestant sa karon nga hapon, no? Okay na, makadulot ako anay sa inyo sa isa ka ano, no, pirmi man ninyo ni babati ano. Amo ni ang una naton idulong sa inyo. Istorya ini isang parutak no ibo, no? Kung nabatian ninyo na ang kabayo lang nga si Tamasak. Para gid sa inyo tanan-tanan. Kung igapat lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan banwasang paruta kapayo nga bukay ang ngalan si Tamasak nangintay lusang paryusan tuanay ginatawag minuro sang maluta sang tiyempo nga una hindi ko mata nga duta ginsakop sang malain nasyon nga malubha naton kintabunan sang maitom nga dagta agod ang malain nila nga ginahimo hindi naton makita ang banwasang barutak sang tiyempo nga una sakop sang tumangkas bilang kapisira diri na kapuyo protasyo nga pamilya kapayo nga bukay ngalan si Tamasak sila ang tag-iya sa tuwanay ginatawag pang imbarko sang mga kabisas sa tanan nga baryo nalakip ang kadutaan ni Simon Protasio ilagin na tubang prailinga kat sila ini nga asunto kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan sang kapin sa duha katos nga ilagin huktan nagalangoy sa tupikon kag madalong nga luna sa tanan nga kabayo ni Simon Protasio siya gid ang ginasaligan ginsakyan si Tamasak pakadto sa irong-irong sa gobernador Silio siya ang nakikhimpon kaisog ang naghari sa kaugalingon agod maluwas ang tinawo sa kahong sangkat sila sa pagkaulipon asunto sa banwasang dumangkas Gobernador General nagpadala sing sulat
himol akon ang minuro nga sadto maluta. Nangin barutak nuibo apang ang kabaylo sita masak nga kabayo. Irikag natapos ini nga kasaysayan, istorya kag maragtas tukang nalulutan. Kabayo lang sita masak apang nangin pagkanihan, kag nangin palanog lion sang mga nagasunod. Mga kaliwat nga to